Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illness. Kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na lang nabilid magadangat na kita sa alas 10 sang gabi. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Welcome diri sa syudad sa Bacolod, kig sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng hutik sa kagabihon. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 6 sa bulan sang Marso siningating 2022. Liwat naman kita mga kabombo nga mag-aupdanay sa subong nga gabi. Agod nga istoryahan, patpato ng pila ka mga importante nga impormasyon na hanungod sa sex, love, kag marriage. Kag sa sini nga gabi kami ang inyong mga intag hutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kag sa subong nga gabi mga kabombo. Ang ato naman nga na tupiko ang nahanungod sa aton nga International Women's Month Special. Kay sa siniho Marso 8, the International Women's Month na. International Women's Day. Women's Day. March 8. Ang aton nga hibaluon kung paano bala naton dapat nga trataron, kung paano bala dapat ang pag-treat sa mga babayi, especially sa mga girlfriend naton o sa mga asawa dira sa mga kalalakihan. Sa mga special women. Bambasalde, sa imo bambasalde lamharon nga pangunahuna, paano mo i-treat or gina-treat ang mga special women sa imo mga kabuhi? Siyempre, may lain-lain kita nga treatment sa mga babae, no? Especially sa mga girlfriend o sa mga asawa naton. Pero siyempre, dapat gid nga sa akon niya, no? Yes. Nga ara gid sa aton nga mindset nga kung ano ang makamaayo sa ila. Correct. Kaya siyempre, ang iban sa aton na dapat bala madula na sa aton ang personal interest lang gid ya. Dapat nga ano nga personal interest, Bombozalde, please? Kaya nga kung kisa nga iban bang ilang mga desisyon nga although magdesisyon sila kung kisa makamaayo man, pero nga gid nga times nga para lang gid sa ila nga ikamaayo kung ano lang maka-advantage sa ila, doon mo na. Kung kay isa ang ila nga mga asawa, ang ilang mga girlfriend, nagaka-downgrade na, hindi na maayo. Dapat magpabilin gihapon nga ginarespeto sa isa ka lalaki ang iyang girlfriend, ang iyang asawa. Ang Bombozalde, ang keyword no sa naton subong no, especially sa pagtratar sa mga babae, respect gid Bombozalde no. Sa imo be Bombozalde bilang isa ka babae, paano mo makita ang imo kaugalingon niya sa sulod sang isa ka relasyon? Abi, kung mayara ka na nga boyfriend someday or magsulod ka na sa kabuhi may asawa, para sa imo ya, ano ang dream mo nga pagtratar sa imo sang isa ka lalaki? Siguro Bombozalde, hindi man lang sa ako, no? Pero siguro tanan nga babae, doon ka pang Miss Universe na pasyon. Siguro hindi man lang sa ako, kundi sa tanan man nga babae, Bombozalde, no? Siyempre, gusto nila, i-respect din sila, Bombozalde, ang lalaki, kay hindi bala pag kumbaga i-downgrade bala nga ginatawag, no? Kundi i-acknowledge man ang ilang mga strength. And siyempre, ihatagan man isang care, isang love, isang time, and attention, Bombozalde. Kay, siyempre, kadamo, bala nga daan, bala subong Bombozalde. Halin sa una, di ba Bombozalde, ito gina-discriminate, no? Ang mga kababainhan, bala,
sang una Bombozalde amo na gani kadamo sa nagapakibato sa nga rights no sa mga babayi iti subong damo na sa mga naga-advocate bala para sa mga kababainhan. So kumbaga do ginapakita man bala nga women can do also what men can do. Pero kapati kata Bombozalde nga women are meant to do what men can't do. Magambal nga women can do what men can do. Insakto man na pero hindi tanan. Yes, we are designed uniquely for our own purpose also as a woman, di ba? Kaya ang balganin nila, ang kada tao, special mo. Yes. Sige ko ng lalaki, may ara sa nga specialty, ang babae, may ara man ilang nga specialty. Makabata, mga lalaki ha, di ba? Ako yan, yung mo dahil, sa ako ng panulok, no? Aragi hapon yung personally, para sa ako, yung paglantaw, deserve kaya sa babae ang harap lang ginatreat sila as special. Ginatreat sila as a princess. Ginatreat sila as queen. Sang isa ka lalaki. Siyempre, pagsisilbihan, ganon? Eksakto, ginawa mo dahil. Siyempre, sa subong nga gabi, may haraman kita nga mga guest nga maka-istorya sa subong nga gabi, no, na hanong dira. May ara nga mga single, bisa isaya ka single, paano nila ma-describe ang ila kaugalingon, halimbawa bilalaki, kung paano nila ma-describe ang ila kaugalingon pag may girlfriend na sila, paano iha nila i-treat ilang girlfriend. Correct. Sa babae man syempre may harap mong kita, hindi pwede nga lalaki lang. Kaya nga daan Bombozalde, normally sa relationship, no, ang mga lalaki gid man na normally ang naga-dominate bala Bombozalde, sila ganay ang gali dapat sa relationship, and ang mga babae mga submissive, no, although hindi man nga do masunod ka na lang always sa mga lalaki. Pero sa isa ka relationship, sa isa ka family, ang mga wives, di ba, should submit to their husbands, kiman Bombozalde, di ba? Amagid Bombozalde. Pero dapat ang pagiging, ang pagka-leading dira sa isa ka lalaki, dapat may ara sang limit. Siyempre, hindi man siya nga siya na lang. Hindi nga boss ka lang, gid. Amo na may love. Gid, eksakto. Dapat hindi kaya, ang figure mo dapat, hindi nga as a boss, kundi as a husband. Nga, who is there to protect, no, your wife, Bombozalde. So, kanami, gid bala this month, Bombozalde, no, kami ara, bala bulan, kung sa diin kina-celebrar, no, ang month sa mga kababainan sa aton dira mga kabombo basi may gusto ka mo ipakibahin, no, tuhoy abis inyong mga opinions about sa mga kinamatarong sa mga babayi o kung kinaiya sa mga babayi, no, kay gina-celebrate subong ang bulan, no, sa mga kababainhan March. This is our month, guys, girls, no. So natigala ko pala mo Jerry, may ara nga Women's Day, Women's Month. May ara lang Men's Day. Gusto nyo man. Ituso nyo na. Ituso nyo sa Congress. Pero daw wala man ko sang Pero syempre kay madamo kidya sang mga nakaandan nga gusto man mabag-o na sa mga kababainhan nga gusto man nila makilala sila. Kay especially sa mga sang una, sa mga sang una pabala nga civilization tilain gidya ang pagtrata. Ang babae nubo gidyang pang sila no, dira ka lang sa balay. Sa iba niya mga country, sa iba niya mga liblib nga mga lugar, amo pa nagihapon ang treatment. Amo nang ginapakagbato man sa mga kababainan. Amo na subong, no, kadamo sang mga naga-fight gid sa kinamatarong sa mga babae. Kaya syempre equal man kita diri tanan, no, although lain-lain ang aton nga roles, babae lalaki, pero equal kita palarehos kita nga taho. And we have the right to pursue a career and to pursue what we want also, Bombozalde, no? Te mauna kita diri, no, sa aton nga guest sa subong nga gabi, ari saya ti makadto kita danay sa single bilang isa ka babayi. Paano mo ma-picture out ang imo kaugalingon sa sulod sa isa ka relasyon? Ano ang dapat pagtratar sa imo sang imo boyfriend? Paano ka dapat tratuhon sa imo nga bana kung kamo ang kasal na? Makaupod nato na sa subong nga gabi si Giselle Asarce sang Barangay Malingin, Bago City, para sa ipakigbahin man sa ato ng iyayang point of view na hanungo diri sa diri nga topic. Yara na sa piya ka linya, no, si Miss Giselle Asarce. Makaupod mo sa subong nga gabi si Bombozalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes. Mayong gabi, Miss. Mayong gabi, Ma'am Giselle. Mayong gabi, guys. Kumusta ka subong Ma'am Giselle?
happy and contented. Char! Wow, happy and contented. Amo na ya dapat, Ma'am Bazalde, no? Maskin single, ya happy and contented. Kada mo sa nagapanuya sa mga single nga, wala ka gidmigo, wala ka love life, bitter ka. Pero, Nakabati ka na? ha? Kilala ko, nakabati na. Charot. Pero, no, hindi, no? Kaya syempre, nalagyan ng examples, Ma'am Giselle, happy and contented sa pagiging single. Pila ka na, Ma'am Giselle? 21. 21? Very young po, Ma'am Bazalde, ano? Magulang-gulang lang sa sakon, mga apat ka tuig. Oo. Ano gani yung mga status, ma'am? Single. Single Proud sa karon. Proud single si Miss Giselle. Pero Miss Giselle, kagi ka na yasulod sa isa ka relasyon. Yes po. Amo lang ang bintahan ni Miss Giselle kay sa kilala ko. Ano problema sa kilala mo, ha? Hindi, Anong kilala mo, joke lang. Ma'am Bazalde? Wala pa siya kasulod sa relasyon? Kaya dire sa imo, no, kay Ma'am Giselle, kay nakasulod na ya sa isa ka relasyon sang una, may experience na sa ginatawag nga love. Bilang single ka sa karon na Miss Giselle, para sa imo, paano gid bala dapat ginatratar ang isa ka babayi pag-araya sa isa ka relasyon, Abe? So, ang pag-treat is nakadepende sa tao. But for me, gusto ko, ginatreat ko as a nice woman. Gusto ko ara ang care, attention, honesty, and love. Wala lies. Kasi daw, sa lies, wala daw dira, kaguba ang salig mo sa tao. Correct, So, no? makumplito lang ang care, attention, honesty, and love sa akon. Maayo na gid yung pagtatar sa ako. Na-complete na ko as a woman. Wow! Care, attention, honesty, and love. Bong Bazalde, no? O sa mga nagkakaano, dara kay Ma'am Giselle, kabalo na kamo sang apat, ka mga ginapakitayan, no? Hindi man na mabugat, mangin tampad, no? Mangin honest, kaga mo na magpakita man sang care, no? Kag time and attention. So, ma'am, sa imo nga previous relationship, ma'am, na-experience mo man ining mag-care, honesty, love, and attention? Amo na single ko subong. Wala gid sa may naka 90% sa dira. Medyo akong sa amo na, no, Miss Giselle, bali daw amo gid na yang imo yang dream boyfriend or husband to be gid yang amo na nga ang amo na bi nga karakteristik nga nagapakita gid sang care, sang love, attention sa imo kag sang respect sa imo, Miss Giselle. Yes, kay kung may amo na isa ka laki, equals naman na sang kindness. Sakto na, ma'am, no? So, sa imo, ma'am, single ka subong kag siguro wala mo pa nakita ang lalaki nga makatag sa imo sang apat na, ma'am, no? Care, honesty, time and attention, love and attention. Respect. Respect and attention. So, ano, ma'am, ang dapat naman yung ma'am nga likawan para sa imo sa mga lalaki agod hindi masakitan ang mga babayi? So, as a girl, may kanya-kanya kami na level of sensitivity. Correct. So, in my... So, oo, ma'am. So, for me, ano lang, ang hindi ako di sa tanan makapagpaselo sa akon. Kasi Selosa si Ma'am Giselle. Ano pa yung halimbawa, nga nagkapaselos gid kay Ma'am Giselle, ano nga mga acts sang isa ka lalaki? Bisang halimbawa, sang imo, nga mangin or boyfriend? Minsan ako niya pagka silosa, yara sa kong yubon-yubunan, pinaka na indian ko gidya ang mga react na lang sa post ay nabot na sa akon. So dapat ma'am hindi siya mag-heart sa pictures sa post ng iban nga babayi. Oo, dapat sa ako na niya kay ka-feel ko lang ka-insecure ko dayon. Oo man, ma'am, no? Pero ma-feel mo do ikaw lang yung special para sa iya, no, ma'am, no? Mag-reaction sa my day mo, ma'am, dapat hindi isa lang ka-heart, dapat damo-damo nga heart, daw mo na. Hindi niya my day. Kaya sa once siya nga magselos, siya tanan niya paagi, mabalaan ko na malusutan ko, basta makaselos, nang upisa mo sa batasan na lang gidbulaw. So, amo na siya galing, no? So, saga pamati, dira ba si... may na-admirer din na si Ma'am Giselle, no? So, alam nyo na ang mga, no? Pero, ambal ganit ni Ma'am Giselle, depende man ina sa kinaiya sang babayi, no? Araya personal na iyang, kumbaga, preference ni Ma'am Giselle, no? Di gusto nga ang iyang boyfriend mag-react heart sa post. Siyempre, siguro kung ikaw man guro sa posisyon, no? Pero depende man na Ma'am Giselle, ano?
Eksakto yun na mga kabombo, no? Area, hindi na nato masiling nga applicable sa tanan. Kay may posibilidad nga ang iba niya nga babayi, lain man yang ilang preference o lain man ang ilang tolerance magabot sa sina nga bagay bala sa makapaselo sa ila. Ano pagid ba ang iba niya makapaselo sa imo, Ma'am Giselle? Halimbawa na lang nato na sa mga nakaligad, mga relasyon. Ano gano'n, nang since fan ko yan sa history, pati mga past, wala ba 2 years ago, silosan, gawin na yan. Aha. Di paano ba dapat likawan sang lalaki ang nahanungod? Dabi ko mayara sa sang past, paano malikawan nga hindi ka magselo sa iya nga past? Siyempre, communication about it. Correct. Kung mo man na isa karason na makapaguba, gid sang salig kan sa relasyon yung adua. Mas Exacto. better off, i-cut mo na ang connection mo sa past. Di ba? Ikaw man about past na. Tapos kung balikan yung mga bako naman na, past na to, Past na to, ay na to. Di ba si Pero Mahilig man ay sa history? Palagay man ang history. Palanggao man ang history. Gabi diba pinaghuhugutan gid si Ma'am Giselle, no? Pero amo na gani, ma'am, no? Dapat ang past i-leave na lang na behind, no? Kag mag-focus na lang kamo subong sa kung anong may ara kamo. So, subong ma'am single ka ma'am, no? Kag duwala ka man sang may kumbaga ginalantaw-lantaw nga lalaki dira subong as in totally single kagid yung ma'am. Yes. Ari ma'am, may pamangkot kami diri ma'am sa imo. Dapat bala ma'am nga maglain ang treatment sang lalaki sang babayi. Una kung kapangaluyag pa lang sila, and then ikaduha kung girlfriend na nila ini, and then ikatatlo kung asawa na nila. Kung mahimo man lang tani na wala galain, tani mahimo na lang. Kasi hindi gid saya malikawan. First of all, ang batasang katawo is galain-lain. Nakadepende sa sitwasyon. Kasi kaya hindi gid malikawan na gabag-o gid ang lalaki or ang lalaki. May ara siya nga kapit pala sunggod ka, pala selos ka. Gabot iyan tayo nga for me ka lang na selos amo ni amo to, pero ang first month niya wala nga of the night gabot siya, hindi na pala mag-sorry. Ay, hindi na magselos sa amo na na. Pero after 1 year gabala selos talaga, selos for me na lang selos. Kasi mag-o gid So, kumbaga, ma'am, kung pwede mo lang tani, maskin mag-asawa na kamo, do pangaluyagan niya nakagihapon, ma'am, no? Doon mo na. Kis-aga kasakitan naman as a woman. Tiga ba ka tani, woman? Na tani, ang sang una, maibalik ko pa ba? Tapos na mo ka na overthink and doubt. Bala nga, baka nga, basi sa batasan ko ni, gaamo na sa, basi hindi nagikumayo nga babae, basta ga-overthink ka na balahaw. Kumbaga, ma'am, nang ara ba lang, siguro ma'am kay comfortable na kamo mo kung mag-boyfriend na kamo or mag-asawa na kamo dito wala na may nagakabalik, no, or nagalain na gid ma'am do wala na mayo ginasuyo daw na. Pero bilang isa ka babayi, sa imo part ma'am, gusto mo gid gihapon nga i-treat kay gihapon niya special ma'am, no, nga do arang ka gid gihapon maskin boyfriend na kamo kag mag-asawa na kamo. Yes, oo. Gusto ko nga bala na di sa nga akin, basta hindi ang respect ara Japon. Wala na pinagusto sa pangakig. Mangkoton ko si Miss Giselle bilang isa ka babayi. Ano ang gusto mo sa mga bana mo? Ano siya nga klase sang tao? Isa siya ka boss? Isa sa ka ginatreat niya ka as princess? Ako na ginatreat niya ka as best friend? Siguro ginatreat niya ko as a best friend. Medyo bossy. Ay, gusto ni ma'am mga bossy, ma'am. Ano ginabi mo mga bossy, ma'am? Ara, wala mga bagay nga siya, ginyaga panguna. So, kisaraan, mga babae, wala, gusto nila sila ba yung boss. Kaya ako gusto kaya tuli. Gakapiyara ako dahil sa batasan ko. Pag ako natamaan ka bossy, daw, out of the line ko balahaw. Gusto ko siya, medyo bossy lang. Kaya parang doon ka-balance lang. Ako bossy, siya medyo bossy. At kalaw, ay man naman kung under, ma'am, no? Ang lalaki. Oo. Yes, oo. So, ara, man na ila ego and pride mo. Dapat balance lang. Ipabatsad sa Japon sa ila as a man. Ang ila lang nga importansya kag essence nila sa man. Correct. Dapat balance lang. Kaya mga lalaki dapat, ang mga babae, bumasalde, submissive, man dapat. Pero hindi, yan nga do, in a way, nga nga do, ginaabusar. Kundi, syempre, respetuhan dapat nila ang lalaki. Nga among galid dapat, no? Sa ila. Di ma'am, ari, bangod nga National Women's Month, subong ma'am, no? Ano ma'am ang, kumbaga,
may ginapakigbato kita kadaan, ma'am, especially yung mga independent women, ginabala, ma'am, ha, with or without a gaya, ma'am, ya, nagkapanindugan, kita nga, we can do it, bala, ma'am, ha, kaya na nato. So, what if, ma'am, wala sang may maabot sa imo, ma'am, nga lalaki. So, okay lang na, ma'am, sa imo, bilang isa ka babae, amon na bing imo nga destiny, ma'am. Yes, very okay. Kaya kung imaginon ko, kung hindi bagi ko gaan sang laki nga para sa akon, din stand single ko, or stand alone ko. Maybe paagi na sang Diyos na maging single ko. Kaya what if yung gaan ko tuod sang bana, tapos ang pagtratar sa akon, hindi man amo. Ako na lang Japon, mapinitinsya, so mas okay na ko da sa ginhatag na amo na sa akon. Go with the flow lang ko. At dire naman kita sa piyak nga side naman. Kung may ara, dabi nga mga nagapamati, nagalantaw, kung kilala si Miss Giselle, kag may tuyo nga mag-court kay Miss Giselle. Ari, pamangkot natin kay Miss Giselle. Paano bi mapalipay isang boyfriend o isang kumaybanan na si Miss Giselle? Kumbaga, do paano mapalipay, ma-please ang lalaki, ang isa ka babae, Bombazalde, amo na. So, siguro, basic lang. Ang bilang isa ka babae, di kami nga siling, hindi nga ginambal, hindi na tuod, yung artihan kami or kada ginambal nila. Ang bilang isa ka babae, para sa ako, care and attention lang gid mo. Ang affection namon, kung ginagaan kami pag-atipan, pagtratar nga mayo nga pagpalangga, dira mas gakahulog ang amon buot, dira kami dasig ma-attach. Alam lang sa sabay may mga motibo nga nani. Di ka na ba nyo pa nga wala ka mo naghatag motibo. Kaya ang pagtulok namon sa imo, isobra ka maatipanon kag mapinilanggaon. Kaka-attach, di kami Japon niya. Kamo na nga. Gaan kami sa ka attention, share, na. Diduga ka, gahumok dayon ako, tagipuso. Wow, naging marupok dayon, ma'am, no? Isa lang ka, gakaguba mga walls. Marupok. So, amo na siyang sambahin ni Ma'am Giselia Bombazalde, no? Nang, kumbaga, time and attention, no? And care, consistency. Napakitaan saya sa kaayo, may posibilidad yun niya ma-please si Miss Giselle tugtog sa mahulog, abing iyang at tagipuso. Ang Ma'am Giselle, hindi magitan nga babae, artihan, no? Mga kabombo, especially sa mga lalaki. Pero may mga babae, ganyan nga mga ang akong kilala, artihan, dito siya. So, mga bilang International Women's Month, subukan ang imong message sa mga kaangay, mga babayi, paano ma'am hatagan ang bili? Hatagan bala ma'am, kumbaga, balor bala ma'am ang imo kaugalingon, ma'am? Paano mo ma-encourage ang mga fellow women naton? So, to all the women out there, as a woman, we are the personification of ageless beauty. Always ay tatak sa itong pinsan, kabiskan, ang edad ang beauty, wala na yung kakupas, itom, kaman morena, kaman puti, kaman bapataya. May ka selfless love. Binahatag ka tanan-tanan, wala na may nabilin sa kogalingon, grabe ka magpalangga. We are purity, may purity and dignity. Ang mga always ay bear sa aton mind. Kano kaya ba sa iba nga tao against us, mga bad news, na walang ginambal ng chaton, mga issue nga amo na, hindi ta ginapagpatihan, kaya may ara, ta kinaiya as a girl. Pero may tayo butal sa aton pinsan, nga kita na kupiyat sang aton nga corona. Kung pananaw nila sa iban nga laway ka, hindi mo sila pagpamatian. May ara ka nga beauty, nga ikaw lang ang makakita. Makahambal na ang tao nga laway ka because may kahisa na sila si mo stand straight ka lang ng chin up. Tapos, kag kita as a babae, nag-symbolize sa great inner strength and tremendous patience. Wow. Bala na yung iba nga tao, yung down, natural, gina-down. Tapi pag ito mga lalaki, ginapakanubo na nila. Pati ka na, may kustog ka nga ito, mabato tayo sila. Hindi porkit laki sila, hindi na magbato sila. Hindi ta, guro, physical na, hindi ta kabato. Pero ang dignidad, sa security, amo ginaisa alang-alang sa perno. As a woman. Wow, woman empowerment gid na si woman empowerment. Miss Giselle. Si Miss Giselle na madaming salamat sa imo nga pagpakigbahin sa imo nga ginapakigbato sa subong nga gabi diri sa aton sa hutik sa kagabihon. May ara ka gusto nga tamyawon dira Miss Giselle? Thank you much sa tayo. Tamyaw lang si Rose Pearl nga one of my very supportive cousin.
Na siya na kay daw siya lang nag-motivate sa ako. Woman empowerment, mga kami dalang duwa. Tama na. With that, thank you so much, good Ma'am Giselle. Kag maayong gabi. Good eve. Thank you. Dato na nabatian no si Miss Giselle Asarce, gikan niya sa syudad sang Bago ti amo to no grabe man ang panindugan ni Miss Giselle ti woman empowerment gito, especially sa subong Women's International Women's Month o kundi basta amo na March 9 ba mo sa March 8 March 9 March 8 International Women's Day, pero ang March International Women's Month. Okay. So, amo na no ti amo to mga panugyan ni Miss Giselle sa kaangay niya mga kababainhan ti hindi gyud dapat nga dapat baka nubo aton self no. Eksakto. Oo, hindi ka mangambal nga babayi lang kubi. Hindi tayo babayi lang mga kabombo no, kundi babayi gid. Babayi kita, no. We are women. We are a woman. No, may kanta na bala no nga about sa dira sa mga babayi. So, maskin niya may lalaki o kung wala, hindi naton pag-isalig ang aton nga worth, no, sa lalaki, no, nga, hindi kita magulat, balang ang lalaki ang mahatag sa aton sang balor, nga, balon mo nga, wala na siya naluyag sa akon, basi hindi ko goro, kamahal-mahal, pangit ba ko, kapalit-palit ba ko, hindi naton pagbumakoto ng aton kaugalingon, sinakay wala nakadepende ang aton nga worth sa panulukan sa isa ka lalaki o kung sa attention sa isa ka lalaki. Kaya kitaya on our own, we are already beautiful, no, mga kabombo, especially sa mga babayi dira. So, amo na, hindi naton pag-i-depend sa ibang nga taho ang aton nga balor bala, no, Bombo Zalde? Amo gid ang mga hambal ko ya ganiya, syempre, may kanya-kanya, may kinaiya mo ang mga babayi ti lain-lain man ang gusto nila nga treatment, lain-lain man ang ilang views. Ti bilang lalaki yan, nakadepende man sa imo syempre, pero hindi gid dapat kalimtan ang respeto, ang care, ang attention sa imo yung special someone. Kaya kung kulang na tuod, ang care, ang love, ang attention, ang respect, daw kompleto na siya nga, recipe sa isa bala kamino, kung kulang natin daw malain ang sabor. Malasay na sabi karon o kung medyo daw ka parat man akong masubrahan, hindi na siya mabaton sang tanan. Dapat balance. Dapat nagakaigo nga mga recipe, mga kabombo, para yung mapabilin nyo ang maayo. Pero aside sa dira, no, Bombo Jaire, may ara kita nga kung kisa, may ara ka man kilala nga family sila. I mean, ara bala nga dugay na sila nga magpamilya, malawig na di nga kasal, na mag-asawa, pero makita mo yung treatment nila ya siya nga asawa, sang bana sa asawa, daw ara bala nga daw teenager sila Japon, gadugsing sila gihapon, daw amo na yan no, ka-cute na bala no, Bombo Zalde, no? Eksakto gid mo Jaire, kaya mo na nga aton nga interview sa karon. May ara na bala ginaba si Marcos mo. I'll court you forever. Nabalaw ka na gani. Nalipat ko kay... Sa may phrase na, answer me now, say yes to me now, and I'll court you forever. Basta amo na siya, ang iyang phrase. Kanami, Bombo Zalde, kayo may interview makita sa nga gabi, ari naman niya sa bahin sang mga kalalakinaan. So, kuhaon taman ang side sa mga lalaki. Sa side sang may asawa, kagina single tiyo, kung nando lang sa ila, yung mindset sa future, kung ano gusto nila. Ari mismo, naka-experience sa malawig na tinuig, sa sulod sang nga may-ara sang asawa. Paano niya bala ginatratar ang yang misis? Nahambal ko na kaina ng example, no? Now, amo gid sila sa akon niya nakita. Yara na kaupod natin sa subong gabi si Sir Frankie Sixto para naman niya ipakigbahin ng iya naman nga side sa sininga tupiko kung paano trataro ng isang kababayi. Sir Frankie, makaupod man sa subong gabi si Bombo Zalde for the second. Kay kasubong man si Bombo Jaire de los Reyes. Mayang gabi, sir. Sir Frankie, mayang gabi. Samtang gina-establish pa natin ang aton ang aton nga connection kay Sir Frankie. Amo na no mga kabombo, ang pinakamaayo man niya kung kisa daw nami kita bala nga nga ambience kung ara ka sa isa ka pamilya kung sa diin niya ang imo nga parents, makita mo yang nga daw barkada niyo lang nga daw kasadya lang sa ila nga bisan nga
amo to bilang hambal kay gina ni Miss Giselle nga kung ano kamo sang time sang courtship, sang time nga mag-boyfriend girlfriend kamo, tani amo lang gihapon tubtob sa mag-asawa na kamo. Correct, Ma'am Bazalde, no? So, pamangkuton ta ni si Sir Frankie, kay hambal mo kaina, kumbaga, hambal mo kaina, Ma'am Bazalde, no? Makitaan mo gini kay Sir Frankie, ang amo na bilang asahi isang family, no? Nga namin, Japan treatment sa iyang wife. So, pamangkuton ta siya kung ano ang sikreto sa amo sini nga relationship. Sir, basi, naka-headset ka, sir. Pwede mo lang matry naton speaker para ba makasulod ang imo nga sound. Kaya Sir Frankie, ihambalan lang ta ni Bombo Anthony kung pwede na tama, kung pasudlon ta na siya. Kay amo na no, ti sa subong medyo gin sabad ta lang si Sir Frankie kay miyara pa siya nga trabaho nga nagabiyahe sang taxi diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Ti sa karon no, amo man ang aton nga dugay-dugay nga hibaluon sa iya kung paano niya biyang iya nga pagtratar sa iya nga misis bilang isa ka babae. Kaya syempre lain-lain man ang treatment sang isa ka lalaki. Miyara kuya nga mga nakita, mga nakilala bala Bombo Jaire nga daw ara balang point nga daw ginapakanubo nilang isa ka babae ti hindi na nayang marami sa isa ka. Dapat gani i-lift up mo pag ginang imo nga partner, di ba Bombo Zalde, no? Miyara man ko nga nakilala Bombo Jaire nga sa itubang sa iya nga misis daw ka okay lang man pag sa likod na gani, pag upod na gani mga kabarkada ti daw Arab lang daw wala na siya sang asawa. Wow. So naga-focus ta subong Bombo Zalde sa relationship gino, pero syempre ang pag-appreciate natin sa mga women hindi man lang naka-focus Bombo Zalde sa imong asawa kundi syempre sa tanan-tanan nga mga babae sa kabuhi naton. So testingan tabi ko nga makasulod no si Sir Frankie 62. Sir, maayong gabi. May gabi Sir Frankie. Ang audio nato no wala nagasunod gasulod padayon pa natin no gina-establish lang connection kay Sir Frankie kay ara na siya pero wala nagasulod lang ang audio na lang aton nga ginahulat mga kabombo kay ti sa diri no sa piyak nga bahin sa mga kababayenan antes kita no samtang nami pagid Bombo Zalde ma-interview kita sa babae nga nasaktan gid lahaw. Nasaktan gid lang yang ang kanyang pagkababae. Hindi man nga daw mo na pero nami na yung Bombo Zalde mga damo pagid lahugot na do lain naman nga part. Sa daso naman siguro Bombo Zalde nga si Mana kay subong ka nami sa aton nga naman niya kaya kay Sir Frankie kay are kumbaga do huwaran, ni gani Bombo Zalde, example naman na siya kung paano ang mga bana, maskin bana na, maayo gyapon ang pagtratar sa iya nga asawa. Sir Frankie? Bombo Zalde establish pa na ni Bombo Anthony ang aton nga connection. So, samtang nagapag-iangot, kita Bombo Zalde, i-discuss ni Anay, no? Paano pala dapat trataron ang treatment sa isa ka babae? Ari na unahan natin sa number 1, give her direction. Hindi abot silingon niya kontrolon mo siya kaya hindi mo na siya ginapanag-iyahan. Although nga kasal na kamo kung mag-asawa ka mo, kung mag-boyfriend girlfriend ka mo, hindi iabot silingon niya kontrolon mo sa hatagan mo lang siya sa direksyon. Halimbawa, bigyan mo daw siya sa choices o tunduan mo daw siya kung anong dapat niya nga himuon, siya na bahala mag-decide sa iya nga desisyon, siya na bahala magpanindugan kung ano gidman ang iya nga focus, ang iya nga mga desisyon mga kabombo. Number 2, treat her like a gentleman. Siyempre, sino man balang hindi man namiansi sa ka-gentleman, Bombo Zalde, no? Ang lalaki balang ang may ara sa manners, especially kung ara sa public, no? Although, Bombo Zalde, do ka normal naman na iya sa mga lalaki, siguro, nga gentleman sila bala sa public, pero sa private naman niya nga bahin, Bombo Zalde, it's a different story, no? Kay isa do kung ara, kung kamo na lang nga duha sa inyo nga balay, do kalain naman, pero mas nami gidya, kung private man or public, kapapilin gidya ang chivalry bala sa nga isa ka lalaki. Bombo Zalde, damo pa subong gentleman, nagkapati ka man dira. Damo pa Japon na Bombo Jaire, akaling kayo daw hindi mo lang gid makita sa mga bus. Sa mga sa mga bus. Wala na yan sa babae sa mga bus, hambal yung strong, independent woman ka mo, tapos mademand ka mo po sa bus. Amo na ginabato nila. Yara na sa liwat na si Sir Frankie sa piyaka niya. Sir Frankie, may gabi.
Daw ka lang gid no ngaton nga ano kay Sir Frankie. Wala gid nagasulod ang aton nga audio. Kung hindi gid guro ma-video call Bombo Anthony, try tabi sa cellphone na lang no. Audio na lang Bombo Anthony para makakasulod lang kung mapakibahin man ni Sir Frankie ang iyang experiences. Try lang yan niya pakigangot no kaya Sir Frankie kaya nag-ano man sila. So, amo to siya Bambazalde, no? Treat her like a gentleman. Bambazalde, ano para sa imo ang isa ka way? Kumbaga, ang example sa pagiging gentleman, magluwas sa magtindog siya sa bus. Kahit wala na nagkakita. May ara pala Bambazalde, iban haga, tindog sila pala sa bus. Natag nila pala kung ano sa babae. Asalde na pangalan niya? Ha? Doon hindi man. Sige, Ben, gusto ko makasakay si Salde, dason bala. Pero ano no, para sa ako niya, daw ka natural naman lang na. Although sa iba niya, hindi na natural, pero sa ako niya, tido natural lang man na. Nga, ti syempre, ulit dan maganda mga babae, parehas na bisa mga bus. Kung babae, syempre, babae kit papungkuon mo. Kaya mas bakod, dyan mo, ang ikasarang mo sa magtindog sang malawig, kumpara sa although bakod man ang babae, syempre lain gid ang treatment dapat ang bako gani treat a girl like a princess. Bisan kung bisan hindi mo na siya girlfriend o hindi mo na siya kilala, basta babae dapat ya iban mo Salde basta gwapa no na. Ang iban wag tayong ganyan. Ako niya bisan ano pa na kay para sa ako niya ang panulok. Para sa ako niya, ang ara balang ila ng standard. Kanya-kanya na yung may ara yung nagwapahan sa amuni, nagwapahan sa chinita, nagwapahan sa puti, may ara man niya nagwapahan sa morena. Lain-lain ang aton pagtanaw, mahibo nga para simo, hindi siya bigwapa. Sa iba niya gwapa na siya. Kamis ka na no, managuro ang tanang nga tao, nga babae, may kagwapahon. Basta babae, para sa ako niya, basta babae, babae gina siya. Dapat i-treat mo siya as a babae. Yan, sa piyakalinya, Bamasalde Balikanta, siya Sir Frankie. Sir, maayong gabi. Welcome diri sa utik sa kagabihon. Kag imo makaupod si Bombo Zaldi Foro II kag si Bombo Jairi de los Reyes. Maayong gabi. Maayong gabi, Sir Frankie, no? Kumusta ka sa subong? Ayos lang Okay lang. Pila na gani ang imo nga edad, sir? 45. 45 years old. May ara ka ng asawa? May ara na. Ano na kamo kalawig sa imong asawa, sir? Kuha na kami, 23. Wow, 23 years. Mayara na. 23 years. Mayara na kamo mga bata ni sang imong mga misis? May ara na. Oo. Mga dalagko naman sila, sir, no? Mga iban, mga... Dalagko na. So, bilang bana, sir, paano mo ma-describe ang imong nga wife? Oo, bilang bana, ang to sa 23 anyos na pag-upo namon, damo gid pagtilaw sa kabuhi. Since nung ging kasal kami, nag-upo kami, na nag-abot pa sa tuntong isa nga daw mawasak ang kanimalay, ng wagon. Bungod sa pagtilaw sa kabuhi. Pero, at inisang mula, sa mga nangyari pa lang kami, mataas bida kayo ang akong papalag sa akong asawa. Oo. Kasi makakilala sa kabuhay kong isa, di na mataas bida ang pagtahak sa akong asawa. Di paano? Basta nga Sige, sir. Basta nga nag-anak kami, muna siya. Oo. Siyempre, bilang lalaki man, kung ano ang pagtrato ko sa magalingan ko, ako man ang pagtrato ko sa asawa ko. Okay na kami kay Sir, yan po sa Frankie, no? Kung anong pag-treat niya sa yourself, amo man ang pag-treat niya sa asawa niya. So, syempre, bilang isa ka tao, hindi natin gusto masakitan ng aton nga self. So, syempre, hindi mo yaman gusto masakitan ng iyang asawa, no? So, pwede namon mabalaan, sir, kung paano ang pagtatar nyo bilang mag-asawa sa isa kag isa. Pwede mo, sir, ma-describe, sir, kung ano ang difference, sir, sa una sang pangaluyag ka pa lang sa imong wife, kaga sang nangin nobyohanay ka mo, asa sang nangin mag-asawa ka mo. By the way, sir, ano yung pangalan sa imong wife? Larry A6 to.
Paano, sir? Anong difference, sir? May pinaglain man, sir? Kinalain man, sir? Sang kamo ang nagkapangaluyag ka pa lang sa iya and then sang nangin na mag-boyfriend, girlfriend kamo. Subo nga mag-asawa na kamo kang may mga kabataan na. Mali na ragid, may ragid sang kinalain man. Ang ako niya experience bilang nag-asawa na ako. Kaya na lang kami pala nangupod kami ito. Pala na lang kami ito. Ulupod na kami. Oo. Tapos, ang isa pa, nablang sa experience ko man, gina nga nag-upod ka mga asawa. May kasabang wala ka lang ginalihim sa iya. Halos, talan niya transaksyon mo ginatay-balo mo sa iya. Pag-umpisa, bangod sa palang ako man ang asawa ko, isa na ko dahil sa mga buhay, dablayan ako, hindi ko na ginapamalo sa iya para yung masabala ma-stress na problema ko, pero hindi ko gusto na mag-problema ang asawa ko. Ako namin, Bombazal, no? Ang honesty, Bombazal, no? Ang ginapangita to kayo na sa atong nga first guest, check na. Kaya, Sir Frankie, check to gitna, wala dapat sang ginalihim, no? Especially kung mag-asawa na kamo. So, sir, sa inyo nga duha, sir, ni Mrs. mo, sino ang boss? Kami nga po, Kung gusto may gin-consult ako sa iya, nga daw okay man ang iyang, okay naman. Pero kung minsan ko kinakonsult ako sa iya, pero kung pwede nga daw sa ito doon inclusive, na may tinapaliwanag ko man siya na hindi ang dapat naman siya. Pero sa tanan nga sitwasyon, sa tanan nga panahon, konsultari kami transparent, di ba kami duwa ng kasama. Bilang no ikaw ya kay experience na get for 26 years ka mo nga mag-asawa sang imo nga misis ti para sa imo Sir Frankie kag sa imo nga misis bi nga si Ma'am Larry ti paano dapat bi ang pinaka best way gid nga mag-upod ang isa ka mag-asawa paano bi dapat civil lang daw ka formal o kon mas maayo gid nga daw mag-abyanay ka mga nagaupod sa isa ka balay. Oo, mas ano ganyan. Mas nalagyan ito mapagabala ka mo. Mas yung pabinay, nalagyan ito mapagabala ka mo. Kasi, hindi na siya kabatas mo. Oo. Bisa, may mga arap mga kaming pagkikinyan. Pero, kung ito ipaliwanag lang. Nakasolve na siya. Iban, kung bagabot ang problema, sa una, mag-sweet kayo, tapos mag-sungay na. Ay, wala nga nagdugay, nagbito na kayo. Importante gina kung kisa. Sige, sir. Importante gina kung kisa nga wala ka sa imo asawa. Amo ganyan. Kinatrato mo gid siya. Kinatrato mo gid siya nga inabalang mga niya. Bersong mo niya. Ang bahay ko niya. Pero na sa amin mo. Kada tulok mo sa iya, inabalang kitang mo ang imo kauting. Amo na sa kuno. So, paano, sir, ninyo, sir, napabilin, sir, for 23 years, sir, sa inyong mga wife, ang sweetness, sir, ang love, di ba, sir, kaya, ang balila, after ko ng pila ka years, normally doon nagkakadula na ko na, sir, ang feelings, di paano niyo, sir, napabilin? Tod namin na. 23 years. Oo. Lang may asawa na, inabalang, ang gugmay na, hindi ka laon. Kung una, amo bang gapon siguro. Kaya ano niya na inabalang siya, daw kung friendship na lang bala. Pero dun sa minute na kami, dinapal ko din na kami siya dapat alam din niya ang isa ka isa. Oo. Hindi pwede nga itay mo, muna. Tapos okay na. Tapos matulog ka mo, tapos bugbo. Wala. Doon ko rin na lambing ang inyong matulog. So, parang bisa nga, ang iban, kasi nga, pintasan ng asawa, pero ito, siya man lang may problema. Te, ano ang mahatag mo bing payo dira sa iban nga mga mister, sa ilang paano nila dapat nga ulikdon ang ilang mga misis para nga magdugay man sila, kag mangin maayo, gid ang ilang relasyon silang asawa, pareha sa inyo sang imong asawa, sir? Ang ako niya nga tayo lang sa mga kapakman yung mga asawa na una, magtapat lang sa asawa. Ikalawa, isang good straight. Isa may
hindi tawag mga temptation mo to. Ito mismo nga lalaki, mag-iwas na alang-alang na ang inyong relasyon hindi mo pa. Correct. Gid, no? Decision man sa lalaki, Bombo Zalde, no? Kung Okay. mapadala sila sa temptation. Ang ako niyang prinsipyo, yung tuod niyang lalaki, ginaulit na niyang iyasama ka ng iyang mga kabataan. Correct. Yung tuod ng lalaki. To gina sir, no? Wow. Di sir, ari last na lang sir, no? Kay ginakolabos na kita sang oras. Basi may ara message sa imo nga wife subong sir nga nagapamati man siguro sir, no, sa radyo, especially subong nga gina-celebrate ang mga babayi sir. So basi may message kasi imo nga wife. Ang unang asawa ko, bot ko may heart, tanggap ko siya kayo. Wow. Ako po ay una pa sa iya, kedua para sa mga kabataan. At sa magiging ako pa naman. Para ako kasi ibali ako mauna, huwag lang siya. Basta hindi ko kayanin. Ka very loving gid, no? Nga gid kaya Sir Frankie Bombo Zalde, no? Dumambal ginaton nga ka blessed gid sir sang imo nga wife sir, no, kasi imo na kabataan to have you. So kanami gid sir sang imo nga mga ginpakibahin sa amon nga mga tips man sir makabulig gid, especially sa mga newlyweds bala Bombo Zalde, no? Nagikan gid sa isa ka lalaki nga naghalin man sa 23 years of marriage. So sir, madamo gid nga salamat. Basta may ara ka sir gusto nga tamyawan ng dadira sa inyo? Oo. Sige, ginatabihan ko lang ang nag-block top. Nag-block natin sa radyo. Kaya tani, pagpadayo lang, isige na, nagsantaga niya yung pagsabukas ko. Agama yung kapsil talaga. Tayo madaming salamat, no, Sir Frankie Sixto sa imo yang ginpakigbahin sa subong point of view na hanungod diri sa aton nga pag-ulikid sa mga babae. Madawid ng salamat, sir. Salamat. Mayong gabi. Mayong gabi. Tayo mo to, no, mga kabombong, nabatian man nato nung sa side naman niya sang isa ka bana sa iya naman nga asawa kung paano ginaulikid. Mas namigid man kung daw utod ang pagtratar nyo nga duwa para nga companion. Namugid. Duwa ka mo para na kay kung utod mo ya parehas man to ang hambal niya kung ginalantaw man ang imo kaugalingon nga siya ang iya. Utod mo sa dito wala man mali siya man. Di ba? Nami mali siya para syempre di ba mag-asawa ka mo. Pero as lang niya, as a companion, hindi man niya syempre lain naman na yung side ang mag-asawa, pwede man na pagkagabi na. pero dapat all that time. Kaya syempre asawa. Pero eksakto na, dapat niya kung paglantaw mo sa imo kaugalingon, paghalong mo sa imo kaugalingon, pagrespetar mo sa imo kaugalingon, amo man sa imo nga asawa. So kanami gid tiya padalman mo masaldi ang topic ta, especially this month nga gina-celebrate ang pagkababayi, no. Galing kay ginakolabos kita sang oras makabambo, so nakakuha kita to sang point of view sang isa ka single nga babayi kag isa ka lalaki, no, nga palanggay gid ang iya nga wife, no, from 23 years of marriage. So hopefully ma-discuss naman ang iban nga mga topics man, no, about sa mga kababainhan naman Bombo Zalde, no, sa masunod nga mga simana. Kaya syempre amo na gina-celebrate ning amo ning nga bulan Bombo Zalde. Kaya grabe man ang inagyan sa mga babae sa unang pagpakigbato, no, agad makuha namon ang freedom kag independence nga mayara kami subong. Tayo madaming salamat, no, mga kabumbo sa pag-upod sa amon sa subong nga gabi, kabay pa madamo kita sa natun. Magatapos kita Bombo Zalde sa quote nga isa man sa akon nga mga favorite quote Bombo Zalde, no. Hamal nila ako, no, Bombo Zalde, especially sa mga single dira nga wala kuno hindi ka mo crush ang inyong crush, no? Doon na feeling niyo bakit pangit ba ako nga hindi ako crush ng crush ko. May nabasahan kita, no, hambal, every woman is beautiful, it just takes the right man to see it, no? So you're beautiful, pero miskin wala man, no, mga kabombo, you're already beautiful, no, kita nga mga babae. Kung hindi nila makita ang inahambal nga ang beauty mo, ikaw ya mismo nakakita. Correct. Oo, may kanta na, di ba, Bombo Zalde, the greatest love of all. Oo. Pero mo na siya, no, kabay pang i-embrace tagid ang mga kababainhan ko ano man ang gina-enjoy naton subong nga freedom kung i-compare sa nagliligad kagapadayon gihapon nagkapakigbato ang mga babae na para sa empowerment. So aton inibulan i-embrace tagid yung mga kabombo. Sa liwat, no, sa tanan niya mga kababainhan, Happy International Women's Month subong nga bulan sang Marso. Magkakitayo naman kita sa masunod nga Domingo sa katapusan. Kami nyo na yung taghutik sa kagabihon.
Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear.
know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the